Kadto kita una sa daan nga tipan. Isayas Kapitulo 59. Isayas Kapitulo 59, versikulo 1 kag 2. Yari karon ang kamot sang Ginoo indi malipot nga indi ini makaluwas. Kagang iya idulungog indi bungol nga indi ini makabati. Apang ang inyo mga kalautan nagpahamulag sa inyo kag sa inyo Dios. Kagang inyo mga sala naglipod sang iya nawong sa inyo sa bagay nga indi siya magpamati. Gikan sa bersikulo nga ini, makita naton nga ang Dios nagsiling nga kun ang tawo pagaluwason, kinahanglan niya anay maluwas ang problema sang iya sala. Ginasiling dire nga ang kamot sang Dios indi malipot, nga indi niya malabot kag maluwas ang tawo gikan sa sala, kung sa diin ini siya ang nahulog. Kag ginasiling man dire nga ang Dios indi man bungol, nga indi niya mabatian ang paghibi sang tawo nga nagapangayo sang bulig. Gani ano ang problema? Apang ang inyong mga kalautan nagpahamulag sa inyo kag sa inyo Dios. Kung magsiling nga ang imo mga sala nagsiparar sa imo gikan sa Dios, bot silingon nga ang imo sala ang nangin pader, o kung dulunan sa tunga sang imo kag sa imo Dios. Kag ang inyo mga sala naglipod sang iya nawong sa inyo sa bagay nga indi siya magpamati. Ang sala ang nagabalabag sa tunga sang tawo kag sa Dios. Kung ang ina nga sala mapabayan lang, ang tawo hindi maluwas. Ang bersikulo nga ini nagasiling sa aton nga kung ang isa ka tawo maluwas, ang sala nga nagabalabag sa tunga sang tawo kag sa Dios, kinahanglan una anay nga pagakuhaon. Ini kinahanglan nga madula. Mahimo nga maluwas ang tawo kung nakuha na ang iya sala. Kag ang problema sang aton sala amo ang nagabalabag sang aton palaabuton. Sa subong, manutanan naton nga kung ang isa ka tawo magsulod sa isa ka relihiyon, ang una niya nga mahibaluan kung paano mga muyo. Ginatuluan ang mga baguhanon kung paano mga muyo. Ang pulo nga dapat imitlang apang wala pa sila sang naintindihan. Kung ano kag sino gid bala ang Dios. Ginakumbinsi sila sa pagbalik sa Dios, kag isiling sa Dios nga ihatag ang ila kinahanglanon. Nagapangayo sila sang bugay, kag sila nagapangamuyo para sa tanan nga sahi sang butang, agod ang tanan nila nga handom matuman. Natabo man ini sa madamo nga simbahan sa mga Kristiyano. Apang ginasiling dire nga ang aton sala, ukon mga sala, ang nagabalabag sa tunga naton kag sa Dios. Sila ang nagabalabag sa dalan sa tunga naton kag sa Dios. Gani, wala sing pulos ang tanan naton nga pagpangamuyo. Tanawa liwat sa bersikulo 2. Apang ang inyo mga kalautan nagpahamulag sa inyo kag sa inyo Dios. Kag ang inyo mga sala naglipod sang iya nawong sa inyo sa bagay nga indi siya magpamati. Ini dire nagarepresentar sa makasasala. Kag ang makasasala nga ini may gusto pangayoon sa Dios, gusto niya nga magpalapit sa Dios kamahinyo sang bisan ano. Apang ang iya sala yara sa iya dalanon kag indi siya makaagi tungod may nagaupang. Bisan magpangamuyo sang tudo ang tawo, ang iya pagpangamuyo indi makalapos sa pader sang iya sala. Tungod sa sala nga nagaupang sa tunga sang Dios kag sang tawo, indi mabatian sang Dios ang aton pangamuyo. Ini ang ginasiling sang bersikulo nga ini. Apang siguro kamo natingala kung paano ang Dios nanginsubong sina. Ang Dios nakahibalo sang tanan nga butang kag makagagahom. Siya maalam kag makagagahom. Wala sang butang nga wala niya mahibalo Gani, paano nga wala mabatian sang Dios ang aton pangamuyo? Ano ang butsilingon sini? Ano nga klase sang Dios sina? Siguro, amo ini ang napinsar ninyo. Apang, amo ini ang ginasiling sa Biblia.
Gani, kung gusto naton magpati sa Dios o kung magpangamuyo sa iya, ining problema sang aton sala, kinahanglan nga unahon. Kag sa sini nga mga inadlaw, kung bahin sa Kristyanismo, wala ako makaibalo na hanungod sa iban nga relihiyon. Apang kung nahanungod sa Kristyanismo, ang una nga butang nga ginatudlo sa mga baguhanon, samtang nagatuon agod magpati kay Hesus, amo nga kung paano mga muyo. Ibutang naton, gusto sang tawo nga magpati kay Hesus sa diin siya magumpisa. Siguro, isa sa mga abyan niya ang magimbitar sa iya agod magtambong sa iya simbahan. O kung isa sang iya paryente magadala sa iya. Kung ano man ina, makita na lang niya ang iya kaugalingon nga nagasulod sa lokal nga simbahan. Ang una niya nga may baluan didto amo ang kung paano mga muyo. Magapungko siya malapit sa likod sang simbahan kang magpamati sing malinong. Wala pa siya sing may nahibaluan nga bisan ano nga klase sang himno, gani hindi siya makaupod sa pagkanta. Apang sa sina ang pastor nagasiling, magpangamuyo kita. Ginpiyong niya ang iya mga mata kag gindungok ang iya ulo kaangay sang iban kag nagpasakop sa pagpangamuyo. May isa nga nagatindog sa atubangan agud manguna sa pagpangamuyo. Kag ginsiling, Ginoong Dios ginapasalamatan kanamon kag wala nagdugay natapos ang ila pagpangamuyo. Ang aton bag-o nga miyembro sang simbahan permi nagapamati sa pangamuyo kaangay sini. Sa pamatyag niya, amo ini ang husto nga pangamuyo. Wala sing nahibaluan nga regulasyon para sa pagpangamuyo, apang ang nahibaluan lang niya, kinahanglan niya nga ipabutyag ang yara sa iya tagipusoon. Kag pagkatapos niya magpamati sa pangamuyo kaangay sini, natun-an niya kung paano mga muyo para sa iya kaugalingon. Nakitaan ko, ina ang paagi sa pagpangamuyo. Nakahibalo siya kung paano mga muyo kag nagumpisa nga mga muyo sa iya paagi. Nagapangamuyo siya bag-o magkaon, nagapangamuyo siya bag-o magtulog sa gabi, kag kung may oportunidad nga mag-aabot. Nagpadayon siya sa pagpangamuyo sang subong sini, wala siya makaibalo nga hindi makalabot sa Dios ang iya pagpangamuyo. Sa pagkamatuod, wala sila sang kaangtanan sa Dios. Siya yara sa ilusyon nga siya isa sa mga tawo sang Dios tungod siya nagapangamuyo. Siya yara sa idalom sang ilusyon nga ang Dios nabatian ang iya pagpangamuyo tungod siya nagapangamuyo. Padayon siya nga nagapangabuhi sang subong sini, kag kun ang tion mag-aabot, siya magpaminsar sa iya kaugalingon. Ako nagapati kag nakahibalo ako kung paano mga muyo. Karon, ako isa nakamatuod nga Kristiyano. Sa pinsar niya, nga kung padayon siya sa pagpati kag pagkadto sa simbahan sa sini nga paagi, sa ulihi, kung siya mapatay, magakadto siya sa langit. Ini ang sa pinsar niya, apang siya nagsala. Kung ikaw magumpisa nga magpati kay Hesus sang subong sina, bisan nga nagapati ka sa Dios sa sini nga paagi sa bugos mo nga kinabuhi, sa ulihi imo mahibaluan nga hindi ini ang paagi sang pagpati. Ini tungod, ginasiling ko sa una pa man sang akon pagpanudlo, tama ka importante nga ang isa ka tawong maluwas. Una sa tanan, kinahanglan nga ang tawo maluwas. Gani, kung gusto mo nga magpati kay Hesus, ang una nga tikang sa proseso sa pagtuo amo ang pagpati nga mayara sang Dios. Kag ang ikaduha nga tikang amo ang pagbaton sa kamatuoran nga ikaw makasasala. Kinahanglan nga mahibaluan mo kung ikaw makasasala o kung hindi. Kag kinahanglan mo man nga mahibaluan kung sa din ikaw magatindog sa atubangan sa Dios. Ano ka nga klase sang tinuga sa atubangan sang Dios? Ang masunod nga tikang, amo nga dapat hibaluon mo ang nanungod sa sala nga nagabalabag sa alagyan sa tunga ninyo kag sa Dios. Bag-o ka magpangamuyo, bag-o ka magkanta sang bisan ano nga himno, bag-o ang tanan, kinahanglan mo nga batunon nga ikaw makasasala, kag kinahanglan mo nga magpangita sang solusyon sa problema sang imo mga sala. Kag kung masulbar ang problema sang imo mga sala, didto lang makaangkon sang pagpangamuyo sa tunga mo kag sang Dios. Sa sina, mahimo ka na nga magpangamuyo, mahimo ka na nga magkanta sang himno, kag magkabuhi sa pagserbisyo sa Dios.
Ini ang proseso sa pagpati kay Hesus. Apang karon nga mga inadlaw, madamo nga mga tawo ang wala makahibalo sang sini nga proseso, kag nagapadayon sang iban nga mga butang sa sala nga paagi. Una sa tanan, nagatuon sila nga magpangamuyo. Tapos nagakanta sila sang himno. Kag ginatun-an nila ang Biblia, kag pagkatapos, nagapati sila nga nalabot na nila ang ila ginahandom. May ara sila sang pamatyagan nga sila nangin anak na sang Dios. Gani, kung pamatian mo ang mga pangamuyo sang tawo nga ini, ginasiling nila, "O Diyos nga akon amay, nagapasalamat ako sa imo." Ginapinsar nila, ang Diyos nangin akon amay. Kag sila nagumpisa nga magpangamuyo sa Diyos bilang ila amay. Kag naghalad sang pasalamat sa iya, amo sila sini magpangamuyo. Hapang sang san-o sila nangin anak sang Diyos, ina ang palamangkutanon. Hindi ka mahimo mangin anak sang Diyos, tungod ginapinsar mo sa imo kaugalingon, anak ako sang Diyos. Mangin anak ka lang sang Diyos, sa tion nga ang problema sang sala sa tunga mo kag sang Diyos, ang kumplito nga masolbar. Gani, paano ka mangin anak sang Diyos? Kung masolbar ang problema sang imo mga sala, ang balaan nga espiritu magakadto sa imo kag ikaw matawo bilang anak sang Diyos. Ini ang paagi agud mangin anak sang Diyos. Apang nagabot si Satanas, agud baguhon ang katawhayan sini, agud patalangon ang katawhan. Ginpatalang niya ang mga tawo paagi sa pagsamo sang katawhayan. Kag pamunuan ang mga tawo agud magpati, nga kinahanglan nga magumpisa paagi sa pagtuon sang pangamuyo. Kag wala nagdugay, nagpangamuyo na sila sa sini nga paagi. "O Diyos nga amon amay," kag sila nagpati nga sila anak sang Diyos. Gani subong, gusto ko nga paminsaron ninyo ang nahanungod sa mga butang nga inising maayo. May ara bala sang adlaw sa imo nakaligad, nga ang imo mga sala, matuod nga nahatagan sa kapatawaran? Kung may ara ka sang pagpangduwa-duwa nga lubos na nga napatawad ang imo mga sala, kinahanglan nga pag-aatubangon mo sang makusog ang posibilidad nga ikaw wala pa mataw liwat. Una, ang bagay sang imo kaluwasan, kinahanglan nga makumpirma nga wala sang pagpangduwa-duwa. Pagkatapos mo nga mataw liwat, mahimo ka magpangamuyo, makakanta sang himno, kag magpasalamat ka sa Dios bilang isa sa mga anak niya. Importante nga maintindihan nga ini ang paagi nga kinahanglan mo magpangamuyo. Nasugid ko na sa inyo sa una ko nga pagpanudlo ang nahanungod sa personal ko nga eksperyensya. Ako man, nagkabuhi bilang isa ka pastor sa sulod sang 10 ka tuig, bago ko maeksperiensyahan nga mataw liwat. Nagatambong ako sa simbahan sa sulod sang 39 anyos. Gani, ginpinsar ko nga kung magpati lang ako, kaangay sang ginhimo ko, makakadto ako sa langit. Samtang daladala ko ang di mapahamtang ko nga konsensya. Sang ulihi, siyempre, na-eksperyensyahan ko man ang matuod nga kaluwasan. Ginaako ko nga ako nagkabalaka nga basi hindi nyo ako maintindihan sa mga ginasiling ko nga ini. Apang ang rason kun nga ginasiling ko ang mga bagay nga ini, agud malikawan sang mga tawo nga magpangamuyo sa sala nga pamaagi. Nakahibalo bala kamo kun nga nagaluntad ini? Ang Dios, amo ang Dios sang dako nga paghidait. Ang Dios maalam. Nahibaluan niya ang tanan nga mga butang. Ang iban nga tawo, nagapangamuyo sa bugos nga gabi, nagapangamuyo sila kada gabi kag wala sila nagauntat. Ang iba naman, nagaayuno samtang nagapangamuyo. Nagapangamuyo sila nga wala man lang nagauntat agon magkaon. Natabo man sa akon nga ako nagpangamuyo kag nagayuno sang 3 ka adlaw. Siyempre, inasang wala pa ako maluwas. Wala ako nagtulog sa bugos nga 3 ka gabi, kag wala ako sang tinulugan samtang nagapangamuyo kag nagayuno sang 3 ka adlaw kag 3 ka gabi. Sa mga tion nga ato, ginapinsar ko nga kung magpangamuyo ako sing amo sini nga paagi, may matabo. Kag ang Dios magapamati kag magsabat sa akon mga pangamuyo. Ina ang pagpati ko sadto. May ara man sang maayo nga mahatag ang pagpangamuyo sa amo sini nga paagi. Gani, ipadayon nyo na lang ang pagpangamuyo kung ina ang imo na andan. Kung ikaw nakabatyag sang kasubo, kalain sang buot,
kag kaakig sa imo tagipusoon, o kung ikaw nagapangasubo, kag nagapangamuyo ka sa hugot, nagapakitluoy kag nagahibi, mahimo nga makuha ang bugat sang imo balatyagon. Mangin may kapuslanan ang imo pagpangamuyo, kung makuha sini ang bugat sang ginapas-an nga yara sa imo. Ang amo sina nga klase sang pagpangamuyo, epektibo sa pagkuha sang kakapoy. Importante sa tawo nga mabuhinan o kung makuha ang palasanon nga ini. Nagatuon ako sadto sa kurso na hanungod sa pagpalakat sang negosyo. Samtang ako nagatuon, gintanaw ko ang mga kabangdanan sang stress kag ang mangin epekto sini. Nabasa ko sa libro nga kung gusto sang isa ka kumpanya nga mangin maayo ang pagpalakat sang ila nasakupan, kinahanglan nila nga pamatian ang ginasiling sang ila empleyado. Kung ginhimo nila ini, magauswag ang ila negosyo. Ini tungod, kung mahatagan sa oportunidad ang empleyado nga mapabutyag ang tanan sa ila amo, ang mga plano nila para sa palaabuton samtang nagapadayon sila sa ila obra adlaw-adlaw, kag mamati man ang ila amo sa ila ginasiling, ang mga empleyado makabatyag sa kamag-an, madula ang bugat sang subong nga ginadala sa mga trabahador, kag tungod dire, mangin mamag-an ang ila balatyagon, kag dugang pa sila nga maganahan. Ini, hindi lamang magamit sa negosyo. Kung ang isa ka tawo gusto nga makuha ang kabugaton sang iya balatyagon, nagakadto siya sa iya abyan, kag ginasiling ang sakit nga nabatyagan niya, kag mamag-an ang iya ginabatyag. Ang iban nga mga tawo, kung wala sila sang mahimo madalaganan, sila nagakadto lamang sa bukid, kag didto nagasinggit sang matunog tubtob sa ila masarangan. Kag pamatian ang tagsing sini. Paagi sa pagsinggit kaangay sini, malikawan nila ang problema nga nagatipon sa ila balatyagon. Mahimo man ini sang pangamuyo. Kung matunan mo nga batunon ang imo kapaslawan, tanan nga kalain kag kaakig sa imo tagipusoon, tanan nga butang nga gusto mong paghambalan, kung hatagan sang tion sa pagpangamuyo sa Dios, magamag-an ang imo balatyagon, kag siguro paminsaron mo nga kasubong nga ginapamatian sang Dios ang akon pangamuyo. Dako ang mahimo sang pangamuyo. Isa na dire ang pagbuhin sang palasanon, apang hindi lang ini ang butsilingon sang pangamuyo. Ano gid bala ang butsilingon sang pangamuyo? Ang matuod nga pangamuyo, mahalad mo sa Dios, kung ang problema sa sala nagabalabag sa dalan sa tunga mo kag sa Dios, masulbar. Kung matabo ini, makabatyag ka sa pagpasalamat sa imo tagipusoon. Mahimo ka magkanta sang himno, kag makahalad ka sing sincero nga pangamuyo, kag magpasalamat ka sa Dios. Sa subong, ilabi na sa Pilipinas, mahimo matabo sa mga manugsimba nga magsunod sa mga panudlo nga wala nagasandig sa Biblia. May ara ako anay sang isa ka abyan nga pastor. Kag isa ka adlaw, nagbisita siya sa akon. Isa ako ka pastor kag siya isa man ka pastor. Gani, permi kami nagaistoryahanay. Kung kami nagaupod, naadoptar gid niya ang espiritual nga pangginawi. Tuman sa iya ka espirituhanon, nga sa tagsa sang iya ginabuhat, siya nagasiling, Ginoo. Kung siya magtindog, siya nagasiling, Ginoo. Kung magsulod siya sa hulot, Ginoo. Kung magwa siya sa balay, Ginoo. Kung ano man ang iya ginahimo, Ginoo, Ginoo. Panumdumay ni sang makadali. Imagine na, nga mayarat sang isa ka pamatanon, nga nagalakat sa atubangan sang iamay, nga sa tanan nga tion nagasiling, Tay, pagkatapos sina, Tay, pagkatawgo naman niya, Tay. Ibutang naton, nga nagasunod siya sa iamay, bisan diin man ini magkadto kag sulit-sulit niya nga ginatawag nga, Tay, Tay, sa pananaw mo, malipay bala ang iya amay sa iya? Siguro, panumdumon sang amay niya nga siya nadulaan sang husto nga paminsaron. Pagabot sa pangamuyo, ang mga tao masami nga hindi maintindihan ang Diyos. Sa pinsar nila, nanamian ang Diyos nga magpamati sa mga tao nga nagahibi kag nagapanangison permi. Ibutang naton nga mahamok ang imo katulugon sa kama isa ka gabi, kag isa sa mga anak mo ang nagpalapit sa imo hiligdaan, kag naghibi nga maghibi. Kag ginahimo niya ini kada gabi, manamian ka balaayan sini? Ang mga tawo wala sing ihibalo kung ano ang kagustuhan sang Dios. Wala ginapangayo sang Dios nga magpalapit kita sa iya agon magluhod kag magtalangison kada aga. Hindi siya gusto nga magtalangison kita sa iya sa bugos nga gabi. Hindi ini ang kagustuhan sang Dios o kung ang nagapahalipay sa iya.
Ini kun nga sala ang pamaagi sang pagpangamuyo sang tawo. Madamo pa nga mga butang ang dapat may baluan na hanungod dire. Apang pabayaan na lang naton anay subong. Tama lang, pagambalon nga kung hindi naton masulbar ang problema sang aton sala, nga nagabalabag sa tunga naton kag sa Dios, hindi magaabot ang aton pangamuyo sa iya. Kag ini walay pulos. Kadto kita sa libro ni Jeremias, ini ang libro pagkatapos ang Isayas. Jeremias Kapitulo 17 Versikulo 9 kag 10. Versikulo 9 kag 10. Ang tagipusoon malimbungon labaw sa tanan nga butang, kag lakas gid kadunot. Sino bala ang makaibalo sini? Ako nga Ginoo, nagausisa sang paino-ino kag nagatilaw sang tagipusoon sa paghatag sang tag sa katawo suno sa iya mga dalanon. Suno sa bunga sang iya mga hinimuan. Lantawa ko ano ang ginasiling dire. Ang tagipusoon, malimbungon labaw sa tanan nga butang. Kaglakas gid kadunot. Sino bala ang makaibalo sini? Ano ang pinakamalimbungon kag pinakamalaot nga butang diri sa kalibutan? Sa malipot nga pulong, ano bala ang pinakamahigko nga butang diri sa kalibutan? Para sa iban nga tawo, ang baboy ang pinakamahigko nga tinuga diri sa kalibutan. Nga abala sila mahigko? Tungod didto man sila nagapamuson sa lugar, kung sa diin didto man sila nagahigda kag nagatulog. Nagaligid sila sa kaugalingon nila nga higko. Gani, kung makita mo sila nga nagahigda sa lunang, siya tama gid kahigko. Ang tawo man kung tulokon matinlo. Pagi sa pagkumpara, ang tawo amo ang pinakamatinlo nga tinuga. Siya nagapaligo adlaw-adlaw. Sigurado nga sila matinlo. Ang mga Hapon, nagapaligo adlaw-adlaw, sila matinlo nga mga tawo. Adlaw-adlaw sila nga nagapaligo, kag kung may makita sila nga bisan gamay lang nga yabok sa ilabayo, ginapagpag nila dayon ini. Gusto gid nila nga magpabilin sila nga matinlo. Kung ang tawo nga matinloon, magakadto sa tangkal sang baboy, ang baboy ang pinakamahigko sa iya. Sila nagapanimaho, tama sa ila kahigko. Tuman sila kahigko. Apang ang mga baboy, wala makahibalo kung daw anuman sila kahigko. Ginabuhos lang nila ang ila tion sa paghigda sa ila higko. Apang diri nagasiling, ang tagipusoon, malimbungon labaw sa tanan nga butang, kag lakas gid kadunot. Ang tagipusoon sang tawo, ang tagipusoon sang tawo tuman gid kahigko. Ang tagipusoon sang tawo lakas gid kadunot. Apang nagakabuhi ang tawo nga wala nila nakita kung daw ano gid kahigko kag kalawot ang ila tagipusoon. Wala sila nakaibalo nga ang ila tagipusoon mahigko kag malaot. Kag sila nagapangabuhi nga wala sing pagkabalaka. Apang nga mahigko ang tagipusoon sang isa ka tawo. Sa mahigko nga tagipusoon sang tawo, yara ang kahikaw, may malimbungon, makilawason, kag malaot nga paminsaron. Bisan nagakabuhi sila sang malipayon, ang isa ka lalaki kaupod niya ang iya asawa, sa paminsaron niya, hindi niya malikawan nga magkaibog sa iban nga babae. Amo ina kahigko sang tagipusoon sang tawo. May pagkahikaw sa tagipusoon sang tawo. Ang pagkahikaw niya, ang kabangdanan agud ang kunon niya, ang ginapanag-iyan sang iban. May ara sing kabutigan sa tagipusoon sang tawo. May ara sing kaakig sa tagipusoon sang tawo. Sa matuod lang, ang tagipusoon sang tawo tama kahigko. Apang wala siya makaibalo kung daw ano kahigko sini. Gani, ang isa ka butang nga importante nga maintindihan dire, nga bisan wala mo mahibaloi ang kahigko sang imo tagipusoon, ang Dios matuod nga puro kag matinlo. Kag kun makita niya ang imo tagipusoon, makit-an niya nga ini tama gid kahigko. Ang bersikulo nga ini, hindi suno sa pananawan sang tawo,
kundi sa pananawan sang Dios. Kung ang ginatan-aw sang Dios ang tagipusoon sang tawo, makita niya nga ini tama gid kahigko. Makita niya nga ini tuman gid kalaot. Kasubong man sang tawo nga bag-o lang nakapaligo, kag nagasuksok sang matinlo nga bayo, kag magkadto sa tangkal sang baboy nga mahigko, kung ang Dios magtulok sa aton tagipusoon, iya makitaan nga ang tanan nga kahigko sang aton panghuna-una. Malain nga panghuna-una. Ini ang mga butang nga nagakaungdan sang aton tagipusoon. Apang ang tawo, wala makaibalo nga siya tuman kahigko. Ang tawo, wala makaibalo nga siya mahigko. Paminsara nga may isa kadalaga nga nagasuksok sang iya pinakatinlo kag maayo nga bayo, naligo siya, ginkayo ang iya buhok, nagbutang sang pampagwapa, nagsuksok sang sapatos, kag naglakat sa kalsada. Apang samtang nagalakat siya, nakalakbay siya sa madamo nga mga tawo, kag samtang siya nagalakat, hinali lang may nagtapak sang iya tiil. Ano ayan sa pamatyag mo ang mangin reaksyon sang dalaga? Mamula siya sa kaakig, palapitan ang nagtapak sa iya, kag silingan nga, "Huy! Nga wala ka nagatulok sa ginalaktan mo." Ina ang kahigko nga yara sa iya. Sagwa, daw anghel siya kung tulokon. Siya isa ka matinlo kag tuman kagwapa nga dalaga. Apang yara sa iya ang tanan nga kahiguan. Ina ang nagagwa gikan sa sulod. Amo ini kung ano ang yara sa sulod sang tawo. Sa sagwa, tuman sa iya katinlo kag kabuot. Apang sa tion nga magabot ang problema, siya magapangakig, magapanumpa, nagapamuyayaw sang iban nga tawo, kag hambog, ini ang mga butang nga yara sa tagipusoon sang isa ka tawo. Apang ang tawo, wala na kay balo sang sala nga yara sa iya. Nagakabuhi siya sa kalibutan nga ini, nga wala na kay balo, kung ano ang sasulod niya. Apang nakita sang Dios ang tagipusoon sang tawo, nga tuman kahigko kag kalaot. Tanawon naton liwat ang ginasiling dire. Ang tagipusoon, malimbungon labaw sa tanan nga butang kag lakas gid kadunot. Sino bala ang makaibalo sini? Ako nga Ginoo, nagausisa sang paino-ino, kag nagatilaw sang tagipusoon sa paghatag sang tag sa katawo suno sa iya mga dalanon. Sa pila ka adlaw, pagahukman sang Dios ang mga kahigkuan, malain kag pagkamalaot nga yara sa sulod sang tawo. Ang Dios magahukom kag magasilot sa mga malaot. Amo ina ang iya ginsiling. Gani, bisan nga wala kita makaibalo kung sino kita, kag kinahanglan may baluan sang tawo kung paano magatubang sang maayo, balaan, matinlo kag mataro nga Dios. Tubtob subong, kita nagakabuhi nga nagatulok sa aton kaugalingon paagi sa aton kaugalingon nga mga mata, kag nakitaan ang aton kaugalingon kasubong sa napinsar naton, kag kita nagakabuhi nga kasubong nga wala nagahimo sang bisan ano nga sala. Apang subong nga nabasa mo na ang Biblia, naibaluan mo nga ikaw nagsala. Naibaluan mo nga kung magtulok sa imo ang Dios tungod sa iya pagkabalaan kag pagkamatarong, ikaw isa ka makasasala. Paagi sa Biblia, may baluan naton nga kita makasasala. Kinahanglan naton nga tanawon ang aton kaugalingon sa iwag sang Biblia. Sa sini nga paagi, may baluan naton kung ano ang mga sala. Ang rason kung nga ginasiling ko ini tanan, amo nga kung wala mo may balui ang imo sala, hindi ka mahimo nga maluwas. Ginasiling ko ang tanan nga ini, tungod kinahanglan ninyo may baluan ang inyo mga kasalanan, agod kamo maluwas. Kadto kita sa daan nga katipan, kag sa libro sang Eksodo. Eksodo, Kapitulo 20. Versikulo 1 tubtob sa es. Pagabasahon ko, humalin sa versikulo 1.
Kag ang Dios nagambal sini tanan nga pulong nga nagasiling, ako ang Ginoo nga imo Dios nga nagpagwa sa imo gikan sa duta sang Ehipto sa balay sang kahiulipnan. Dili ka magupot sing iban nga mga Dios sa tubangan ko. Dili ka maghimo nga sa imo sing larawan nga tinigban, o kun bisan ano nga kaangay sang bisan anong butang nga yara sa langit sa ibabaw, o kun yara sa duta sa idalom, o kun yara sa tubig sa idalom sang duta. Dili ka magyaob sa ila o kun magalagad sa ila. Kaya ko ang Ginoo nga imo Dios, maimon nga Dios, nga nagapaduaw sang kalautan sa mga ginikanan, sa mga anak, tubtob sa ikatlo kag sa ikapat nga kaliwatan, sa mga nagadumot sa akon. Apang nagapakita sing malig-on nga paghigugma, sa linibo sa mga nagahigugma sa akon, kag nagabantay sang akon mga sugo. Subong sa bersikulo 12. Kahura ang imo amay kag ang imo iloy, agod nga ang imo mga adlaw, maglawig sa duta nga ginhatag sa imo sang Ginoo nga imo Dios. Dili ka magpatay, dili ka magpanglahi, dili ka magpangawat, dili ka magsaksi sing di matuod batok sa imo isig katawo, dili ka magkaibog sang balay sang imo isig katawo, dili ka magkaibog sang asawa sang imo isig katawo, ukon sang iya alagad nga lalaki, ukon sang iya alagad nga babayi, ukon sang iya baka, ukon sang iya asno, ukon ano nga butang nga iya sang imo isig katawo. Diri, may ara kita sang kilala nga ginatawag bilang napulo ka sugo. Ang napulo ka sugo, nga abalagin sulat ining napulo ka sugo sa Biblia, ang tawo wala na kahibalo nga siya makasasala. Gani, ginatagan sang Dios ang tawo sang napulo ka sugo. Kagamo ini ang kabangdanan, agud masulat diri sa Biblia. Agud paagi sa ila mahibaluan sang tawo nga siya makasasala. Sa mga taga-Roma kapitulo 3 bersikulo 20 nagasiling, bangon nga paagi sa mga buhat sang kasuguan, walay unod nga pagkamatarungon sa atubangan niya, kay paagi sa kasuguan, nagaabot ang pagkilala sang sala, nga ginatagan sang Dios ang tawo sang kasuguan. Ginatagan niya sang kasuguan ang tawo, agud mahibaluan niya nga siya makasasala. Apang ini ang isa ka punto nga kung sa diin, madamo nga mga simbahan subong ang nagsala. Wala sila makahibalo nga kung nga ginhatag sang Dios ang kasuguan sa tawo, kagintingwaan nila nga magsunod sa kasuguan. Wala sang sino ang maluwas sa pagsunod sa kasuguan, bisan pa nga sundon nila initanan. Tanawa sa bersikulo 3. Dili ka magupot sing iban nga mga Dios sa tubangan ko. Gikan sa ginsuguran sining pagtulunan, naibalwa naton sa Biblia nga mayara lamang sang isa ka Dios. Ang Dios nga ato amo ang nagtugas ang tanan nga butang nga yara sa mga langit kag sa duta. Ang Dios amo ang nagaisahanon kag matuod nga Dios. Kag ang iban nga mga Dios maluwas sa iya amo si Satanas. Mga Dios ni Satanas. Sangsano lang, nakabasa ako sang periodiko na nungod sa isa ka tagasunod ni Buddha nga napatay sa templo sang Yensha, isa ka sikat ka templo sa nabagatnan nga bahin sang Korea. Samtang siya nagatagumatayon, nabasa ko sa payagan nga ginsiling niya, "O Satanas, dili ka magpalapit sa akon. Ang tanan nga Dios-Dios sa kalibutan nga ini, amo si Satanas. Kag kung nagatuo ka mo sa Dios-Dios nga ina, ikaw nagatuo kay Satanas. Si Satanas ang kaaway sang Dios. Ang pagtuo sa bisan ano nga Dios-Diyosan, maluwas sa isa kag matuod nga Dios, isa ka dako nga sala. Hindi ka dapat magtuo sa bisan ano nga mga Dios-Dios, maluwas sa nagaisahanon kag matuod nga Dios. Kung himuon mo ini, ginatuuhan mo si Satanas." Tanawa subong sa ikaduha nga sugo, sa bersikulo 4. Dili ka maghimo nga sa imo sing larawan nga tinigban, ukon bisan ano nga kaangay sang bisan anong butang nga yara sa langit sa ibabaw, ukon yara sa duta sa idalom, ukon yara sa tubig sa idalom sang duta. Dili ka magyaob sa ila ukon magalagad sa ila. Tanawa ini. Ginasiling sa unang sugo, dili ka magupot sang iban nga mga Dios sa tubangan ko. Kag subong ginasiling diri sa ikaduha nga sugo, nga dili ka magupot sang Dios-Dios, agud magyaob ka magtuo sa ila. Ano bala ang Dios-Dios? Ini isa ka imahin o kung ginahimo sang tawo, agud pagatuhan ka ginayaob. Ini ang butsilingon sang Dios-Dios. Sa Korea,
May dumaan sila nga tradisyon nga nagapatindog sila sang kahoy nga tukon nga nagarepresentar sang Dios sang kalangitan kag Dios sang luta sa lagyan sang ila lugar. Hindi sila matuod nga Dios, apang ginbutang sila sang mga tawo didto kag iban sa ila nagyaob sa atubangan nila kag ginatuuhan nila. Ang imahe nga hinimuan sang tawo nga imo ginayaob sa atubangan isa ka Dios-Dios. May ara sing madamo nga sahi sang pagtuo sa Dios-Dios sa Korea. Sa mga kaumhan, makasumalang ka sang tigulang nga kahoy sa ila baryo, kag ini ang ila ginatuuhan bilang Dios. Kag ila ginasiling nga ini ang Dios ang ila lugar. Ini tigulang na kagdako nga kahoy. Madamo sang sanga nga nagakahulog kag halos gabuk na ang tunga sini. Apang padayon nga nagakadto ang mga tawo didto, kag ginahimo ang tanan nga klase sang ritual. Nagasaot sila sa palibot, nagapalapak sang ila kamot, kag nagyaob sa atubangan sini. Ano ang mahatag sa imo sang isa ka patay kag tigulang nga kahoy? Ano bala ang may ara sa sining tigulang nga kahoy? Siguro, makapaminsar ka nga may ara ka sang makuha dira. Apang ang isa ka tigulang nga kahoy subong sina, wala sing may mahatag sa imo. May ara sang importante nga butang nga dapat maintindihan dire. Gusto ko nga paminsaron ninyo ini sang maayo. Hindi sila ang pagyaob kay bisan sino nga tawo nga buhi. Siguro, nagayaob ka man sa imo ginikanan o kon sa imo manunudlo. Hindi ina sala. Ang pagyaob sa isa ka tawo nga buhi, isa ka sinyalis sang katahuran kag respeto sa sina nga tawo, kag hindi ina sala. Ini nagapakita bilang isa ka matuod nga punto sa isa ka batasan sang tawo, kung siya nagayaob sa mga tawo sa pagrespeto kag sa bagay sang kortesiya. Apang paminsaraan ay isang makadali ang nanungod dire. Nakayaob na bala kamo sa isa ka tawo nga patay na? Sa patay nga lawas? Nakayaob na bala kamo sa tubangan sa isa ka patay nga lawas? Ina ang pagkadiwatahan. Nga ang pagkadiwatahan? Initungod ang tawo patay na. Samtang buhi ang isa ka tawo, bisan sino pa siya, may ara siya sang espiritu sa iya nga nahimo gikan sa imahe sang Dios. Ina ang silingon sa Biblia kung ginasiling nga ang tawo gintuga sa imahe sang Dios. Ako, ina ang akon espiritu gintuga gikan sa imahen sang Dios. Gani, ano ang dapat ko paghimuon kung ako magayaob sa isa ka butang nga wala sing kabuhi o kung espiritu o kung anuman? Tungod ako gintuga sa imahen sang Dios, dako nga insulto sa Dios nga magatuo ako sa bisan ano nga butang nga wala sing kabuhi. Ini kasubong man, kung ikaw magyaob sa lulubngan sang iban, ina isa man kapag kadiwatahan. Kung ikaw nagayaob sa lulubngan, sa kaibisan sino lulubngan, ina isa man kapag kadiwatahan. Madamo nga mga tao nagapati sa morto. Nagapati sila nga kung ang isa ka tawo patay na, ang iya espiritu nagalagaw-lagaw sa duta. Kag kun kaisa nagabalik ini kag mamahog sang iban nga tawo. Ginapatihan sang iban nga ang espiritu sang patay nagalibot-libot lang sa aton kalibutan. Apang subong sang ginpaatag ko, ang Biblia nagapakita sa aton sing maatag nga hindi ini ang kabangdanan. Madamo kita sang nabatian nga sugilanon nanungod sa morto, apang dapat mo nga panumdumon nga ang inang katingalahan kabahin lamang sang hampang sang yawa. Ang mga tawo nagapati sa morto, apang sila ang mga tawo nga nadaya. Sila nadaya sang yawa. Magbutang sang tanda dire, kag magkadto kita sa Lucas kapitulo 16. Ini sa bagong tipan. Lucas kapitulo 16, versikulo 19 tubtob 24. May isa ka tawo nga manggaranon nga napanaptan sing purpura kag lino nga manipis kag nagakabuhi sa lakas nga kadayawan adlaw-adlaw. Kag sa iya gawang nahalid ang isa ka imol nga tawo nga ginahingalanan si Lazaro. Naputos ang mga tabukaw nga naghandom nga pakanon sa mga usik
nga nagkalahulog sa latok sa manggaranon, bisan pa ang mga ido nagpalapit kag nagdilap sang iya mga tabukaw. Napatay ang imol nga tawo kag gindala siya sa mga manugtunda sa sabak ni Abraham. Ang tawo nga manggaranon napatay man kag ginubong. Kag sa Hades, sang nagaanto siya, ginbayaw niya ang iya mga mata kag nakita niya si Abraham sa malayo kag si Lazaro sa iya sabak. Kag nagpanawag siya, "Amay nga Abraham, kaluoyi ako." Kag ipadala si Lazaro agod nga itumoy niya ang ukbong sang iya tudlo sa tubig kag mapabugnawan ang akon dila. Kay nagakasakit ako sa sining dabdab. May duha ka lalaki sa nasambit nga ini. Ang isa sa ila nagapati kag naluwas. Apang siya isa ka manog pakilimos. Ang isa wala pa maluwas. Apang siya isa ka manggaranon. Ining kubos nga ginahingalanan Lazaro naluwas na. Apang tuman kaimol sa iya, gani siya nagakabuhi nga nagapakalimos sa pirtahan sang balay sang manggaranon, kag nagapakalimos sang mumho nga gikan sa latok sa manggaranon. Kag sa ulihi siya napatay. Kag ginasiling dire nga ginpadala siya sa mga anghel sa sabak ni Abraham. But silingon, siya nagkadto sa paraiso. Kag napatay man ang manggaranon, apang sa di nagkadto ang iya espiritu pagkatapos siya mapatay, natural lamang nga magbalik sa yabok ang iya lawas. Apang ang iya espiritu nagkadto sa Hades. Ginasiling dire, siya nagkadto sa Hades, kag sa Hades, tanawa sa bersikulo 23. Kag sa Hades, sang nagaanto siya, ginbayaw niya ang iya mga mata, kag nakita niya si Abraham sa malayo kag si Lazaro sa iya sabak. Kag nagpanawag siya, "Amay nga Abraham, kaluoy ako." Kag ipadala si Lazaro, agod nga itumoy niya ang ukbong sa iya tudlo sa tubig, kag mapabugnawan ang akon dila. Kay nagakasakit ako sa sining dabdab. Siguro sa pinsar mo, patay na siya. Ano ang kilabtanan sini sa dila? Apang bisan siya patay na, ang iya espiritu nagaantos man sa kasubong nga kasakit, sang siya nagakabuhi pa sa unod. Gani gikan sa bersikulo nga ini, makita naton nga kung ang tawo mapatay, ang mga espiritu sang wala maluwas makadto sa Hades. Nakaibalo bala kamo kung ano ang Hades? Ini isa ka klase sa ngulot kung sa diin nagahulat ang mga tawo pakadto sa impyerno pagkatapos ang milenyo. Ina ang Hades. Gani ang mga espiritu sang mga wala maluwas nga tawo makadto sa Hades. Kag ang mga espiritu sa mga naluwas nga tawo magakadto sa paraiso. Para sa mga tawo sadtong tion sang daan nga katipan, ang ila espiritu nagkadto sa sabak ni Abraham. Apang para sa aton sa tion sang bag-ong katipan, ang aton espiritu makadto sa Ginoo. Gani ining imol nga tawo nagkadto sa sabak ni Abraham. But silingon siya nagkadto sa paraiso. Ang Biblia, pulong sang Dios nga nagtugas ang tanan nga mga tawo. Ang Dios lang ang nakaibalo kung ano ang mangin kapalaran sang kada isa nga nasulat dire. Apang ang Dios wala nagaistar sa bisan ano nga templo nga hinimuan sang tawo. Ang Dios ang labing mataas sa bisan ano nga butang. Gani kung ikaw magyaob sa mga butang nga wala sing kabuhi, ang imong pagtamyaw magakadto lang kay Satanas. Ginadaya sang yawa ang mga tawo sa sining nga paagi, agud magyaob sila sa iya. Ang pagtuo sa iban nga Dios, kag pagtuo sa mga Dios-Diyosan, tuman kadako nga sala. Kag sa ulihi, kung sila pagahukman, mabugat ka sentensya ang ihatag sa ila. Apang wala makahibalo ang mga tawo sini. Padayon sila nga nagahimo sang normal nga mga butang nga dapat nila himuon. Ini isa sa kahuyangan sang tawo. Bisan ang mga maalam kag may tinunan nga mga tawo mahulog sa siod nga ini. Madali mahulog ang tawo sa butang nga ini. Ini isa sa kahuyangan sang tawo. Madamo sa mga maalam nga tawo nga may matag-as nga tinunan nga nagapakigbahin sa pagtuo kay Satanas. Nakabati ako nga may simbahan si Satanas sa bahin sa California. Nakabati man kami
tuhoy sa indi kinaangdan nga seremonya nga ginahiwat nila sa tion sa kagabihon. Isa ka istorya ang gitpabutyag nanungod sa grupo nga nagasimba kay Satanas nga sila nagahalad sang tawo bilang sakripisyo. Wala sila sing ideya kung ano ang ila ginahimo. Apang sila nagabuhat sing dako nga sala sa atubangan sang Dios. Tungod tuman ina kadako nga sala, ginsiling sang Dios nga hindi naton ini paghimuon. Balikan naton ang Exodo, Kapitulo 20, versikulo 12. Tahura ang imo amay kag ang imo iloy, agod nga ang imo mga adlaw, maglawig sa duta nga ginahatag sa imo sang Ginoo nga imo Dios. Ang iban nga tawo nagasiling nga ang Kristyanismo nagatudlo sang di matarong nanungod sa paagi kung paano naton tratuhon ang aton mga ginikanan. Hindi amo ini ang ginatudlo dire. Dire ginasiling nga, tahura ang imo amay kag ang imo iloy, agod nga ang imo mga adlaw, maglawig sa duta nga ginahatag sa imo sang Ginoo nga imo Dios. Sa napulo ka sugo, ining sugo na nungod sa ginikanan, may kinalain tungod dira, may kaupod ini nga promesa. Wala sang iban nga promesa nga makitaan sa iban nga sugo, nga ginatudlo kung ano ang matabo kung pagasundon mo ini. Apang diri nagasiling, nga kung imo ginatahod ang imo ginikanan, ikaw magakabuhi sing malawig. May ara sing promesa sang bugay diri. Hindi lamang ini ang lugar sa Biblia kung sa diin ini nasambit. Sa mga taga-Efeso Kapitulo 6 nagasiling man nga, tahura ang imo amay kag ang imo iloy, kag tumana ang inyong mga ginikanan sa Ginoo, ginasiling ini sa iban nga bahin sa Biblia, wala ginatudlo sang Kristyanismo ang pagsupak sa ginikanan. Wala sing pulos kung maghalad ka sa imong mga ginikanan pagkatapos sila mapatay. Kag kung ginahimo mo ini, isa kadako nga sala. Ina kun nga ginsulat ang sugo dire. Gani, paano ka mag-alagad sa imong ginikanan? Paano mo tahuron ang imong ginikanan? Kung gusto mo sila nga tahuron, dapat mo nga himuon ini samtang sila buhi pa. Apang nakaibalo bala ka mo, kung pila lang katawo ang nagatahod sa ila ginikanan sa subong, ginatahod sila sang anak nila paagi sa pagpalayo sa ila. Nagapalayo kung nagapangabuhi paagi sa gusto nila, kag kung may baloan nila nga patay na ang ila ginikanan, nagagasto sila sa dako nga kantidad agud lang makapauli. Ano pa ang pulos sina tungod patay na ang ila ginikanan? Samtang nagakabuhi pa sila, dira naton ipakita ang aton pagtahod sa ila, hindi bala? Kung patay na ang imo ginikanan, hindi ka na makatahod sa ila. Bisan ano pa kadako ang imo gastohon. Ang mag-arbong nga lubong kag lulubngan, tanan para lang sa kayuhan sa mga bata nga buhi pa, hindi para sa mga ginikanan nga patay na. Ano ang hinalungong sang patay sa magarbo niya nga lubong? Ang Biblia nagasiling sa aton nga tahuron naton ang aton ginikanan kag mag-alagad sa ila samtang sila buhi pa. Karon tanawa sa bersikulo 13, dili ka magpatay. Nakaibalo kita tanan nga ang pagpatay isa ka klase sang krimen nga nagalala kag nangin ordinaryo na lang. Kung kaisa, may ara sang ginabuno tubtob mapatay. Kung ang tawo mahubog, kag sa iya kahulugbon nga kaakig, mapatay niya ang isa ka tawo nga wala nagapanumdum. Tanan nga klase sang pagpatay, makitaan sa aton periodiko adlaw-adlaw. Apang bisan wala makapatay sa sini nga paagi, may mga tion nga mahimo sang tawo makapatay nga wala man lang makapaminsar nga amo sila ang ila ginahimo. Nakapatay sila nga wala nagapanumdum. Ang ginatumod ko amo ang aborsyon, ang pagpatay sang lapsag sa sulod sang taguangkan sang iya iloy. Sa akon opisina, may ara ako sang videotape nga ginahatag sa akon. Ina ginhimo sang isa ka doktor sa Amerika. Isa siya ka obstetrician kag gynecologist. Kagbahin na sang iya trabaho ang magpahulog sang bata. Kinahanglan niya nga himuon ini sang liwat-liwat, kag pagligad sang tion, nagumpisa na siya nga tublagon sang iya konsensya. Sang ulihi, hindi na niya ini maagwanta pa. Gani nagdesisyon siya nga maguntat na lang. Apang bago siya naguntat, siya naghimo sang video sa isa ka bata sa sulod sang taguangkan. Sa kaabansi sang aton teknolohiya subong,
posible na nga mahimo ini. Gani nakahimo siya sing video sang isa ka bata nga yara sa sulod sang taguangkan sang iya iloy. Kag ginpadayon niya ang proseso samtang ginapatay ang bata kag ginakuha gikan sa taguangkan. Ang mga butkon sang bata kag batiis ginautod kag ginakuha. Ginakuha nila ang butkon kag batiis paagi sa pagutod sini. Pagkatapos, ginautod man nila ang ulo. Ini ang matag nga pagpatay. Maatag nga pagpatay. Madamo sang sini nga klase sang pagpatay ang ginahimo sa bugos nga kalibutan subong, apang ang mga tawo wala nila ginapaminsar nga ini isa ka pagpatay. Ano ang paghimuon mo na hanungod sa sinang asala sa ulihi kung ikaw yara na nagatindog sa hukmanan? Kung ikaw nagatindog sa atubangan sang Dios? Pagpatay. Bisan nga nagpasugot ang duha ka mag-asawa nga ipahulog ang bata, matawag yapon ini nga pagpatay. Kag pareho nga may sala sang pagpatay ang mga ginikanan sini. Dili ka magpanglahi. Ano bala ang pagpanglahi? Ang pagpanglahi kabahin sa sexual nga limuon sa tunga sang duha ka tawo, maluwas sa normal nga limuon sa tunga sang bana kag asawa. Kung ang kasado nga tawo may ara sang sexual nga relasyon maluwas sa iya asawa, ina ang ginatumod nga pagpanglahi. Kag kung wala pa makasal kag nagbuhat sang sexual nga buluhaton, ini ginatawag sa Biblia nga pagkamahilawason. Ining kinalain nasulat sa Biblia. Kung ang may asawa may ara sang sexual nga relasyon maluwas sa iya asawa o kung sa iya bana, ini pagpanglahi. Sa moderno nga sosyudad, bisan sa ginatawag nga old-fashioned o kung konserbatibo nga pamatanon, makahimo gyapon sang sexual nga relasyon sa piyak nga sila may kasugtanan. Apang iniman pagpanglahi. Kung kamo may kasugtanan, hindi bot silingon nga kamo kasal. Ang duha ka pamatanon, hindi pa matawag nga mag-asawa kung wala pa sila makasal. Sa pagkamatuod, kung kaisa may mga tion nga ang duha ka magnobyo, wala sang formal nga seremonya sang kasal. Apang sa sina nga kaso, sila nga duha kinanglan nga mangako sa isa kag isa, gikan sa ila tagipusoon nga sila magaupod, tubtob sano, tubtob nga sila nagakabuhi bilang mag-asawa. Apang sa panahon subong, madamon ang nagaupod bag-o sila kaslon, o kung wala man lang nagapaminsar nga magpakasal. Sadto, may nagsulat sa akon kag ginpamangkot niya ako, kung nga asala ang may sexual nga relasyon sa isa ka tawo, kung sa diin kamo may kasugtanan. Ginsulatan ko siya kag ginsilingan, paano kung may matabo kag ang piyak nga partido, nagdesisyon nga dulaon ang kasugtanan bago sila makaabot sa adlaw sang ila kasal? Bisan ining duha ka pamatanon may kasugtanan na, hindi man sila kasado nga mag-asawa. Ina lang kung ang duha ka tawo magpakasal nga sila mangin mag-asawa. Sila nangin mag-asawa kung sila nagpakasal na. Opisyal na sila nga mag-asawa pagkatapos ng seremonya sa kasal sa tubangan sang masaksi. Ang Biblia maatag nga nagakondenar sang sexual nga relasyon sa gwa sang kasal. Ang masunod na gasiling, dili ka magpangawat. Kag dili ka magsaksi sang di matuod batok sa imo isig katawo. Dili ka magsaksi sang di matuod batok sa imo isig katawo. Ano ang butsilingon sina? Pagbinutig, kag pag-arte kasubo nga matuod ini. Dili ka magkaibog sang balay sang imo isig katawo. Dili ka magkaibog sang asawa sang imo isig katawo. O kon sang iya alagad nga lalaki. O kon sang iya alagad nga babayi. O kon sang iya baka. O kon sang iya asno. O kon ano nga butang nga iya sang imo isig katawo. Ang pagkainggit, amo nga gusto mo gid nga kunon ang anuman nga butang nga iya sang iban. Ginasiling man sing maatag dire nga ini isa kasala. Kadto kita sa isa pakabahin sang Biblia. Kag sa subong naman sa bag-ong tipan. Sa umpisa sang bag-ong tipan, Mateo Kapitulo 5.
Mateo Kapitulo 5, versikulo 21. Nabatian ninyo nga ginasiling sa mga dumaan, dili ka magpatay. Kagang bisan sino nga makapatay, may katalagman sa paghukom. Apang ako nagasiling sa inyo, nga ang tagsa-tagsa nga nagapangakig sa iya utod, nga wala sing kabangdanan, may katalagman sa paghukom. Ang bisan sino nga magsiling sa iya utod, banyaga, may katalagman sa korte. Kagang bisan sino nga magsiling, buang, may katalagman sa impyerno nga kalayo. Nabasa nato ang kasuguan sa Exodo Kapitulo 20 nga nagasiling, dili ka magpatay. Kaginasiling diri nga, ang bisan sino nga makapatay, may katalagman sa paghukom. Sa mga dumaan, buot silingon ang daan nga katipan. Ini ang ginsiling sa daan nga katipan. Apang tanawan ninyo subong, ang ginsiling ni Jesus sa versikulo 22. Hapang ako nagasiling sa inyo, nga ang tagsa-tagsa nga nagapangakig sa iya utod nga wala sing kabangdanan, may katalagman sa paghukom. Kung ang Biblia nagasiling na hanungod sa bahin sang sala, ginapaatag man sini ang matuon nga kaungdan sini. Sa kabilugan, kung ang tawo nagapaminsar sang sala, ang sa pinsar nila kasubong sa pagpatay kag pagpangawat. Ang maakig, hindi lamang isa kasala. Ina ang pinakauna sa tanan nga sala. Sa akon huna-una, wala sang bisan sino man nga nagapamati sa sini nga magasiling, nga wala gid siya nakaagi pangakig. Bisan ka isa lang sa bugos niya nga kinabuhi. May ara bala dire nga wala gid makapangakig? Kada isa sa aton, nagapangakig sa hindi mapaktan nga tion, di bala? Wala ako nagasiling nga nakilala ko na ang tanan nga mga tawo sa bugos ng kalibutan. Apang sa panulo ko, ang tanan nakaagi man pangakig, bisan makaisa lang sa kabuhi nila. Apang ang mga tawo wala na kaibalo nga ini sala. Wala sila nakaibalo nga sala ang mangakig. Sila nagahimo sining sala nga daw normal lang, kag wala sila sing pagkabalaka tuhig dire. Ini ang dako nga problema. Apang nga bala sala ang mangakig? Napaatag ko na kung paano nagadalagan ini sa dugo. Kung ang batasan sang isa katawo madali siya mangakig, masiling naton nga siya may mainit sang dugo. Ginasiling naton nga mainit ang dugo sang tawo nga ina. Napanubli naton ang sala nga nagailig sa aton dugo. Natawo kita sa kalibutan nga may dugo nga nagailig sa aton kaugatan. Kung ginapulsuhan mo ang imo kaugalingon, mabatyagan mo ang dugo nga nagapanalaytay sa imo lawas. Apang mayaras ang sala sa dugo nga nagapanalaytay sa bugos mo nga lawas. Ini kun nga ginagamit nato ng ekspresyon nga mainit ang dugo. Kung kamo mangakig, nadula ang inyo pasensya. Ina ang pamatuon nga ang sala nagapanalaytay sa inyo dugo. Ang sala nga nagapanalaytay sa inyo dugo, ginapabutyag paagi sa kaakig. Gani ang pagpangakig, matawag nga isa kadyutay nga sala sa mga sala. Ang iban nga tawo, hindi lang sila basta nga nagapangakig, halos nga magsinggit sa sobrang nga pangakig, hindi bala? Ang iban pirmi lang amo sina, apang ang iba naman, talagsa lang kun mangakig. Apang inipariho lang sa tawo nga madali mangakig, kag sa talagsa lang mangakig. Ang kinalain, nagasandig sa nagkalain-lain nga pamatasan sa kada isa. Ang una nga mga sala sa aton parihuman. Apang napahayag ini sa nagkalain-lain nga paagi, kag nagkalain-lain nga mga tawo. Ang una nga sala, nagatubo sa lain nga klase sang mga sala. Gani, importante nga paglantaw naton, ang paagi kung sa diin sining mga sala, mapabutyag ang ila kaugalingon. Ginasiling dire nga, ang bisan sino man nga mangakig may katalagman sa paghukom. Gani ang bisan sino man nga magpangakig, hindi lang nakasala kundi ginabutang niya ang iya kaugalingon sa katalagman sa paghukom. Ang bisan sino nga magsiling sa iya utod, banyaga, may katalagman sa korte. Kag ang bisan sino nga magsiling, buang, may katalagman sa impyerno nga kalayo.
Buang ka! Hangag! Ang bisan sino man nga magsiling sang subong sini, sigurado nga may katalagman sa impyerno. Amo sina ang ginasiling dire. Ang mga sala nga nagtulod sa aton sa impyerno, hindi lamang mabugat nga sala. Mangin ang mga dutay nga sala, kinahanglan man nga pagabayaran sa impyerno. Kadto kita sa Zacarias Kapitulo 14. Sa daan nga katipan. Zacarias Kapitulo 14, versikulo 4 kag 5. Sa sadtong adlaw nga ang iya mga tiil magatindog sa bukid sa mga Olivo, ngayara sa atubang sa Jerusalem sa sidlangan, kag ang bukid sa mga Olivo, mapihak sa tunga niya nayon sa sidlangan kag nayon sa katundan. Kag mangin may dakugid nga nalupyakan. Kag sa tunga sang bukid, magaisdog paaminhan. Kag ang tunga sini pabagatnan. Kag magapalagyo kamo paagi sa nalupyakan sang akon mga bukid, kay ang nalupyakan sa mga bukid, magalambot tubtob sa asal. Kag magapalagyo kamo kaangay sang pagpalagyo ninyo gikan sa linog sa mga adlaw ni Oseas nga hari sang Huda. Nyan ang Ginoo nga akon Dios mag-abot, kag upod sa iya ang tanan nga balaan. Diri may ara kita sang sabat sa mga palamangkutanon nga ginhatag ko sa inyo bilang ulobrahon sa balay. Kung inyo nadumduman, ginsiling ko sa inyo nga mag-abot ang tiyon, kung sa din makabaton ang tagsa-tagsa sang patin sa ila kamot o kung sa ila agtang. Apang ang problema, amo nga kung makabaton ka sang patin, ikaw magakadto sa impyerno. Apang kung hindi mo ini pagbatunon, hindi ka makabakal o kung makabaligya, kung sa din hindi ka maluwas. Gani hindi ka makabaton sang patin, apang hindi ka man makapang-indi. Sa Bugna Kapitulo 14, nagasiling nga kung makabaton ka sang patin, magakadto ka sa impyerno. Apang kung hindi mo pagbatunon ini, hindi ka makabakal o kung makabaligya sing bisan ano. Kung hindi ka makabakal o kung makabaligya sing bisan ano, hindi ka gid makaluwas. Gani, ano ang imo pagahimuon, agud mapalagyuhan ining sayop? Ini nagabutang sa imo sa matuod nga problema. Ang linya nga ini, nagarepresentar sa kasaysayan sa katawhan. Kag ang mga bahin sang linya nga ini, nagarepresentar sang 7 ka tuig nga kangitngitan. Kung ang kasaysayan nakalabot na sa punto nga ini, ang gyera sang Armageddon, magadala sa tanan sa katapusan. Sa sadtong adlaw ang iya mga tiil magatindog sa bukid sa mga Olivo, ngayara sa atubang sa Jerusalem sa sidlangan. Si Jesus mag-aabot sa bukid sa mga Olivo. Apang sa ulihi sining pinanid nagasiling, yan ang Ginoo nga akon Dios mag-abot. Ini ang ikaduha nga pag-abot ni Jesus, hindi bala? Kag ang masunod na gasiling, kag upod sa iya ang tanan nga balaan. Kung si Jesus magabalik sa sining kalibutan, hindi siya mag-abot nga nagaisahanon. Nabasa naton anay sa Kapitulo 19, nga siya mag-abot kaupod sa mga hangaway sa langit, mga anghel sang langit. Kag dire nagasiling nga kung siya mag-aabot, ang tanan nga balaan magakarika upod niya. Buot silingon, hindi lamang ang mga anghel ang mag-aabot kaupod niya kung siya magbalik. Maiban pa nga mga tawo ang mag-aabot kaupod niya. Ipaatag ko, kung si Jesus mag-aabot liwat sa kalibutan, hindi siya nagaisahanon. Importante nga ibutang sa paminsaron nga si Jesus napatay sa cross, nabanhaw sa pagkapatay kag kumayab sa langit. Tapos sina, ang balaan nga espiritu magakari diri sa kalibutan. Kag ang balaan nga espiritu diri gapon sa kalibutan sa subong. Ini tungod ang balaan nga espiritu yari diri sa kalibutan gani ang buluhaton sa kaluwasan nakaangkon sa katumanan. Kung ang balaan nga espiritu wala diri sa kalibutan, wala sing isa nga maluwas. Ini tungod ang balaan nga espiritu yari diri sa kalibutan subong agud ang tawo maluwas. Kung imo tanawon sa ikaduhang taga Korinto Kapitulo 6 versikulo 2, makitaan mo nga nagasiling, yari karon amo ang tion nga nahamutan, yari karon amo ang adlaw sang kaluwasan, ini nga takna amo ang adlaw sang kaluwasan. Ang tion kung sa din ang isa ka tawo mahimo nga maluwas.
Kag kun ining takna magalabay, wala sing bisan isa nga mahimo nga maluwas. Ini ang takna sang kaluwasan. Apang kun ining tion makalabot sa katapusan, ang balaan nga espiritu magabiya sa sining kalibutan. Ang balaan nga espiritu hindi magpabilin diri sa kalibutan tubtob sa katubtuban. Siya magabiya diri sa kalibutan. Kadto kita subong sa bagong tipan. Ikaduhang taga Tesalonica, Kapitulo 2. Ikaduhang taga Tesalonica, Kapitulo 2. Kapitulo 2, versikulo 4. Kapitulo 2, versikulo 4. Nga nagasumpong kag nagapakataas ang iya kaugalingon, batok sa tanan nga ginatawag Dios o kon ginasimba. Sa bagay nga nagalingkod siya sa templo sang Dios, nga nagapakadiyos ang iya kaugalingon. Nabasa na naton ini sadto pa, hindi bala? Ang isa nga, nagalingkod siya sa templo sang Dios nga nagapakadiyos, amo ang 666. Sakto? Panumduma nga ang numero 6, tiglawas ang tawo, kag ang numero 3, tiglawas ang Dios. Gani ang ini nga numero, nagasimbolo sa tawo nga nagapakadiyos. Ini ang botsilingon sang 666. Siya ang Antikristo. Karon tanawa sa bersikulo 5. Wala bala kamo makadumdum, nga sang kaupod pa ako ninyo, ginsugiran ko kamo sini, kag naibalaan ninyo ang nagapugong sa iya. Siya ang Antikristo. Sa iya karon agon nga mapahayag siya sa iya tion. Tanawa sing maayo ang ginasiling diri. Ang espiritu sang Antikristo yari na diri sa kalibutan. Ang Antikristo hindi gulpi mahulog gikan sa kalangitan. Ang iya nga espiritu yari na nagapangabuhi sa sining kalibutan. Sa subong, mayaras ang gahom nga nagapugong sa Antikristo agud ipahayag. Tanawa iniliwat sing makaisa. Kag imo may baluan kung ano ang nagapugong, agud nga mapahayag siya sa iya tion. Karon sa bersikulo 7. Kay ang tinago sa pagkamalinapason, nagapanghikot na. Lamang may nagapugong, karon tubtob nga makuha siya. Ang nagapugong, among balaan nga espiritu. Ini tungod ang balaan nga espiritu yari gihapon sa sining kalibutan, nga ang Antikristo hindi mapahayag kung ano siya. Ang balaan nga espiritu ang nagapugong sini agud hindi matabo. Ang balaan nga espiritu ang nagapugong sa iya. Ang balaan nga espiritu nagaimpluwensya sa mga tagipusoon sa mga wala nagapati sa Dios. Mahimo man gyapon naton mamintinar ang katawayan sa sining kalibutan tungod sa impluwensya sang balaan nga espiritu. Ini tungod sa impluwensya sang balaan nga espiritu nga nagakontrol sang aton konsensya. Apang sa pila ka adlaw, ang balaan nga espiritu magabiya diri sa kalibutan. Kung ina matabo, tungod nga isa nga nagapugong magabiya sa sining kalibutan, ang Antikristo ipahayag diri sa kalibutan. Ang Antikristo, siya ang tawo nga nagasakay sa puti nga kabayo nga magatuhaw kon ang unang apatin maguba. Ang Antikristo ang mapahayag. Sa panahon sining tion, sa tion sa kangitngitan, ang balaan nga espiritu hindi magtener diri sa kalibutan. Ini tungod ang balaan nga espiritu wala diri kon magaabot ang kangitngitan. Ang tagipusoon sa mga tawo mangin sobra kalain. Maski subong, ang yawa sobra kasako sa pag-obra sa tagipusoon sa mga tawo. Ina kun nga sa dalayon, ining kalibutan mangin sobra kalain, kagang tagipusoon sa mga tawo mangin malauton. Gani, makita naton sa kalibutan naton subong, kung bahin sa butang sa kaluwasan, ang kaluwasan sang espiritu, sa madamo nga kaso ang tagipusoon sang tawo ng balabagan. Ang ila tagipusoon, yara lamang sa kalibutan. Ginakabalakan lamang nila kung ano ang ila makaon, o kung mainom, o kung masuksok, kag wala na sang iban nga ginapaminsar kundi magginalipay. Ang aton kalibutan subong hindi malayo sa kamatuuran. Pirmi kita nagahiwat sang pagtililipon kasubong sini.
sang nagliligad, sang naghiwat kita sang pagtililipon kasubong sini. Madamo nga mga tawo ang nagkari kag nagpamati. Apang sa karon, hindi masyado ang nagalabot. Naibaloan nyo balakon nga, ini tungod. Sa dalayon, ang tagipusoon sa mga tawo nangin malain kag nagamhan sang yawa. Apang sa pila ka adlaw ang balaan nga espiritu magabiya sa sining kalibutan. Kung ina matabo, si Satanas ipahayag kung ano siya. Karon tanawa sa bersikulo 8. Kag niyan, ipahayag ang malinapason. Basahon nato na umpisa sa bersikulo 7. Kaya ang tinagos ang pagkamalinapason, nagapanghikot na. Lamang may nagapugong karon tubtob nga makuha siya. Nga makuha siya. Tubtob nga makuha siya. Ano bala ang bot silingon sini? Ang isa nga nagapugong pagkakuhaon siya. Kag niyan ipahayag ang malinapason, kag si Ginoong Hesus magapatay sa iya sa ginhawa sang iya baba, kag magalaglag sa iya paagi sa iya pagpahayag, kag pag-abot. Si Hesus magakari, kag sa ato nabasa sadto sa Bugna Kapitulo 19, ang yawa pagadakpon kag itagbong sa impyerno. Apang ano ang matabo kung ang balaan nga espiritu magabiya sa sining kalibutan? Ini ang problema. Kung ang balaan nga espiritu magabiya sa sining kalibutan, kung ang balaan nga espiritu magabiya sa sining kalibutan, ang mga tawo ngayara sa ila ang balaan nga espiritu, ang mga nakabaton sang balaan nga espiritu, ang mga natawo liwat paagi sa balaan nga espiritu, ini ang mga tawo nga magabiya kaupod sang balaan nga espiritu. Ini ang ginatumod sa kabugusan bilang rapture. Pila na katuig ang nagliligad, may isa ka simbahan sa Korea nga ginatawag Dummy Church, kag nagasiling nga naibaluan nila kung saan matabo ang rapture. Hindi bala nga imposible para sa sinuman nga tawo nga may baluan ang insakto nga pitsa kung saan matabo ang rapture. Kag ini nga mga tawo hindi man makaupod sa rapture. Tungod sila, wala man lang matawo liwat. Sila ginpatalang sang yawa. Siguro, pila nakabisis ninyo nga nabatian ang tinaga nga rapture. Apang nahibaluan nyo bala ang bot silingon sini? Kung marapture ang mga tawo, ang ila pisikal nga lawas mailisan sa kasubong sang nabanhaw nga lawas ni Hesus. Ang ila lawas magatigbaylo sa immortal nga lawas. Hindi nga ang tawo magalupad sa langit nga silagid. Kung ang lawas ang tawo magatigbaylo sa immortal nga lawas, hindi mo na ini makita. Maski nagatindog ini sa tupad mo, hindi mo siya makita. Kung ang balaan nga espiritu magabiya diri sa kalibutan, ang mga tawo nga nakabaton sang balaan nga espiritu, ang mga naluwas, ang magabiya kaupod niya. Ini ang ginatumod diri nga rapture. Gani ang ini nga mga tawo hindi na kinanglan nga makabaton sang marka sang Antikristo, hindi bala? Ini kung paano masolbar ang problema sang pagbaton sang marka. Kadto kita sa nahaunang Tesalonica Kapitulo 4. Versikulo 16. Kapitulo 4, versikulo 16. Kayang Ginoo gid magakonsad gikan sa langit nga may singgit sang pagmando sa tingog sang puno nga manugtunda kag sa budyong sang Dios. Kag ang mga napatay kay Kristo mabanhaw sing una. Tanawa ini. Ini kung sano ang pagbalik liwat ni Jesus apang sa siningation siya magakari sa kawaan hindi sa duta. Ang tanan nga mga tawo liwat magasugata sa iya sa kawaan. Apang hindi butsilingon nga sa kalangitan, ginatumod diribahin sa hindi makita nga espiritual nga kalibutan. Ini kun sa diin, ang mga naluwas nga mga tawo magasugata sa Ginoo. Sa tion nga ina, ang mga tawo sa bug-os nga kasaysayan naluwas kag napatay. Tanan nga mga naluwas kag napatay, sila tanan mabanhaw. Nabasa na naton ang bahin diri sang una sa libro sang Bugna, hindi bala? Ini amo ang mangin-una nga pagkabanhaw. Sila tanan mabanhaw. Inaambot silingon diri kun magasilinga. Kag ang mga napatay kay Kristo mabanhaw sing una. Nyan kita nga mga buhi. Tanan nga mga naluwas kag padayon nga nagakabuhi sa duta nga nabilin. Sagmiton sing tingob upod sa ila pa ibabaw
sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kahawaan. Kag niyan mangin kaupod kita sing dalayon sa Ginoo. Nagasilinga, kita sagmiton sing tingob upod sa ila paibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kahawaan. Sagmiton kita sing tingob upod sa ila paibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kahawaan. Sa kahawaan, kita marapture sa kahawaan. Kaya ang mga tao nga naluwas, nakabaton sa balaan nga espiritu, kag sa tion nga ina, sila pagakuwaon sa kalibutan kaupod sang balaan nga espiritu. Kag umpisa sa tion nga ina, ining kalibutan pagahukman sa paghukom sang kangitngitan. Paminsara ini. Ini ang paagi agud malikawan ang pagbaton sang marka sang Antikristo. Ini ang paagi agud makapalagyo sa problema. Subong sang nasiling ko na sadto, mayara sang isa ka destinasyon sa mga nasilyuhan sang balaan nga espiritu. Kag isa ka destinasyon para sa mga nasilyuhan sang marka sang 666. Ini kung paano nahimo ang duha ka di magkapariho. Ini ang mga butang nga nagahatag sang igtalupangod nga kung sa din ikaw bala nasilyuhan sang balaan nga espiritu o kung wala. Ang mga nasilyuhan lang sang balaan nga espiritu ang marapture. Kadto kita sa isa pa kakasulatan sa Biblia. Unang taga-Korinto Kapitulo 15. Unang taga-Korinto Kapitulo 15, versikulo 50. Kapitulo 15, versikulo 50. Unang taga-Korinto, Kapitulo 15, versikulo 50. Ginasiling ko sa inyo mga kauturan, ang unod kag dugo, hindi makapanubli sang ginharian sang Dios. Kag ang pagka madinulunton, hindi makapanubli sang pagkadi madinulunton. Kita unod kag dugo, hindi bala? Apang hindi kita makakadto sa ginharian sang Dios sa aton pisikal nga lawas bilang unod kag dugo. Hindi kita makakadto sa ginharian sang Dios nga kita yari sa sining unod nga may dugo nga nagapanalay tay dire. Gani ginasiling dire, ang unod kag dugo hindi makapanubli sang ginharian sang Dios. Kag ang pagka madinulunton hindi makapanubli sang pagkadi madinulunton. Ina ang ginasiling, hindi bala? Gani ano ang dapat matabo? Tanawa sa versikulo 51. Yari karon, nagasugid ako sa inyo sing tinago. Hindi kita talan magatulog. Magatulog diri buot silingon mapatay. Hindi kita talan magatulog. Kundi kita talan pamayluhan sa isa ka tion, sa isa ka pagpamisok, sa katapusan nga budyong. Kay magatunog ang budyong, kag ang mga patay banawon nga di madinulunton, kag pamayluhan kita. Ang mga patay banhawon nga di madinulunton kag pamayluhan kita. Ining unod kag dugo nga yara sa aton subong ini madinulunton. Magaabot ang tion nga ang aton unod magadunot. Ining madinulunton nga unod hindi makasulod sa di madinulunton nga ginharian sang Dios. Maatag hindi bala? Gani ang aton unod kinahanglan nga pagabayluhan. Kinahanglan ibutang naton sa aton kaisipan nga ang Dios perpekto. Ang Dios nagahimo sing unod nga kun sa diin kita nagakabuhi. Ining madinulunton nga unod. Ginhimo niya ang aton pisikal nga lawas, gani sila iya mga tinuga. Apang kung subong lang sina ang tanan dira, hindi na kinahanglan para sa aton nga magpati sa Dios. Gintugas ang Dios ang katawhan, apang gintugan niya kita sa aton hindi perpekto nga lawas. Ang aton lawas hindi perpekto, hindi bala? Ang aton lawas malapit sa pagka-perpekto. Kita nangin aktibo sa malipot lamang nga tinion kag kita nakabatyag sang kakapoy. Kita makabatyag sang pagkagutom. Kita nagamasakit. Kita nagakabalaka. Kita may pagkabalaka. Initanan tungod sang aton unod. Apang kung ang aton unod yara sa pagtugas sang Dios, masiling mo bala nga ang Dios hindi perpekto? Hindi na kinahanglan nga magpati sa Dios kung subong sina. Apang ang tion gintagna para sa kasaysayan sa katawhan.
Kung ang kasaysayan makalabot sa sigurado nga punto sang tion, ang aton unod magatigbaylo sa perpekto nga kahimtangan. Sa subong, ang unod nga kung sa diin, ikaw magkakabuhi hindi perpekto. Ang imo unod hindi perpekto. Kung si Jesus magabalik diri sa duta, tanan nga natural diri sa duta magapanumbalik. Butangan sang tanda diri, kay magabalik kita sa mga taga-Roma Kapitulo 8. Nabasa na naton ini, apang tanawon naton liwat. Mga taga-Roma Kapitulo 8, versikulo 23. Mga taga-Roma Kapitulo 8, versikulo 23. Kag hindi lamang ang tinuga, kundi kita man, nga may naunang mga bunga sang espiritu, nagaugayong sa sulod naton nga nagahulat sang pagkainanak, nga amo ang pagtubos ang aton mga lawas. Ang mga tawo nga naluwas nakabaton sang naunang mga bunga sang balaan nga espiritu. Sa lipot nga pulong, nabaton nila ang balaan nga espiritu. Nabaton na naton ang mga naunang nga mga bunga sang balaan nga espiritu, apang kita nagaugayong sa gihapon. Naibaluan nyo balakon nga Ini tungod, yari kita gihapon sa sining madinulunton nga unod. Ang aton unod wala pa mabayluhan. Ang aton unod hindi pa perpekto. Ina kun nga kita nagaugayong sa gihapon, pirmi kita ginagutom subong sang aton ginahimo. Nagamasakit kita gihapon subong sang aton ginahimo. Nakahibalo gihapon kita sang aton kahuyangan. Nagaugayong kita gihapon. Gani ginasiling dire, kag hindi lamang ang tinuga, kundi kita man. Nga may naunang mga bunga sang espiritu, nagaugayong sa sulod naton nga nagahulat sang pagkainanak. Nga amo ang pagtubos sang aton mga lawas. Ang kaluwasan sang aton unod. Ang pagtubos sang aton lawas, sayuron kaluwasan sang aton unod. Gani magaabot ang tion nga ang aton unod maluwas. Sa sina ang aton kaluwasan mangin kompleto. Ang kaluwasan nga aton mabaton sa subong, ang kaluwasan sang aton espiritu sa sulod naton. Hindi ang kaluwasan sang aton unod. Ang kaluwasan sang aton unod, isa ka separar nga butang. Ang kaluwasan sang aton unod magaluntad sa sini nga punto sang tion, nga ang tanan maluwas paagi sa balaan nga espiritu, maka-eksperyensya sa kaluwasan sang ila unod. Sa tion nga ina, may baluan naton nga ang Dios perpekto. May ara sa mga butang bahin sa Dios nga wala gyapon naton may baluan kag maintindihan sa aton tawhanon nga gahom, kag sa paagi sang aton kaisipan. May ara sa mga butang nga ginhimo sang Dios, apang ina wala naton maintindihan. Ina hindi nga may sala sa hinimuan sang Dios, kundi ina simple nga wala kita makaibalo. Wala kita makaibalo. Mapasugot ka ihan? Sa paglulupod naton sa pagtuon sa Biblia, nakita naton ang mga nagkalain-lain nga pagpamatuod bahin sa Biblia. Iban sa ila, may mga hitabo nga ginapatihan sang tawo nga inibunga lamang sa kaisipan o kung nakaaka, kag wala sing kamatuuran sa likod sini. Apang hindi nga ang Biblia wala nagakaungdan sa kamatuuran, ina isa kakasos sang hindi perpekto nga tawo, nga bisan ang kaugalingon wala makaibalo sang pamatuod sa iya kaugalingon. Maski subong, kag maski kamo nagapamati sang tanan nga ini, mayara gyapon sang bahin nga wala ninyo lubos maintindihan. Apang kung wala ninyo maintindihan, hindi tungod nga may sala sa bahin sang Dios, kundi tungod sa imo kaugalingon nga hindi perpekto, hindi bala? Ang isa ka bata, wala makaibalusang naibaluan sang isa ka tigulang, hindi bala? Kung ang isa ka tigulang may ginaobra, ang bata magapalapit kag magsagi sang kumod. Kag magsagi sang laygay, tubtob nga ini magsinabad. Subong kita sina sa tubangan sang Dios. Paano mahibaluan sang tawo ang tanan nga ginaobra sang Dios? May mga butang nga wala naton maintindihan, tungod wala pagyapon naton naintindihan sila. Wala pa kita makalabot sa punto kung sa diin maintindihan naton sila. Kag kung aton tunan ang Biblia, kag tanawon ang mga pamatuod nga nasulat dere, makita naton nga wala sang isa nga sala sa obra sang Dios.
Gintugan niya ining kalibutan suno sa siyentipiko nga pagsulundan. Ang kasaysayan sa katawhan natuman suno sa plano sang Dios. Siya nagsugo kung ano ang matabo sa palaabuton, kag ang tanan na tabo suno sa iya ginsiling nga matabo. May ara bala sang isa kabahin sa Biblia nga indi matuod? Apang maabot ang adlaw nga ang aton indi perpekto nga unod, mabayluan sang perpekto kag di madinulunton nga sahi, kag ini matabo sa adlaw nga akon ginsiling. Ang adlaw kun sa din kita marapture. Sa sina nga adlaw, ang mga naluwas nga tawo marapture kag magasugata sa Dios sa kahawaan. Sa lipot nga pulong, magasugata kita sa Ginoo sa kalibutan sa mga espiritu, ang aton unod mabayluhan. Ano bala ang pinakamabudlay nga kabangdanan bahin sa aton unod sa subong? Ini ang kamatuoran nga kita ginadumilian sang oras kag espasyo. Kung magasiling ako nga ginadumilian sang espasyo, bot silingon samtang yari kita diri sa sulod. Halimbawa, wala kita sing ideya kung ano ang magkakatabo sa kalibutan sa gwa, wala sing ideya. Tungod, ginadumilian kita sing espasyo. Ginadumilian man kita sang oras. Ibutang naton nga may isa nga nagamaniho sang salakyan. Sa sulod sang 10 ka minuto, siya na aksidente kag napatay. Apang wala siya nakaibalo sang palaabuton nga hitabo, bisan sa sulod sang 10 ka minuto antes ini matabo. Wala siya nakaibalo kung ano ang palaabuton nga matabo bisan sa sulod sang 1 ka minuto bago ini matabo. Ini nagapakita sa kamatuoran nga ang tawo ginadumilian sang oras. Ang tawo ginadumilian sang oras kag espasyo. Apang ang Dios sa piyak nga bahin, hindi limitado sang oras kag espasyo. Tungod sa sini nga pagdumili nga kita napaslawan. Ang mga tawo nga ang ila lutang natawhan amo ang North Korea, magatulok sa dulunan nga may paghidlaw sa ila tagipusoon. Nagapinsar nga kung sila lang may pakpak nga makalupad, luparon na lang nila pakadto sa ila lutang natawhan. Makakadto didto ang ila tagipusoon, apang ang ila lawas ginadumilian sang oras kag espasyo, kag hindi kita mahimo nga mahilway sa sini nga pagdumili. Ini kun ngaa nakabatyag kita sang kapaslawan. Ang aton tagipusoon nagalagaw dire. Didto kag kun sa din apang ang aton unod ginadumilian sang dulunan nga ginapatuman dire. Apang sa pila ka adlaw kun kita marapture, kita masobra pa sa dulunan sang oras kag espasyo. Makakadto kita bisan di naton gusto, kag mahimo naton makita ang tanan. Nagligad, subong kag ang palaabuton. Kag ini mangin perpekto, hilway nga kalibutan kung sa din mahimo kita makasulod. Ina ang tinuga sang Dios. Kung ang handom sang Dios perpekto, kag nagtuga lang sang sini nga indi perpekto nga mga tinuga, kaupod sang bugos niya nga paghimudos kag pagantos, kung ini ang handom sang Dios, may rason kita agud nga magreklamo. May mga rason kita agud talikdan ang Dios o kung hindi siya pagbatunon. Mapasugot ayhan kamo? Kadto kita sa isa ka pinanid sa Biblia. Lucas kapitulo 17. Versikulo 26. Versikulo 26. Subong sang nahalabo sa mga adlaw ni Noe, mangin-amo man sa mga adlaw sang anak sang tawo. Nagkalaon sila, naglinom sila, nagpangasawa sila, ginpabanhan sila, tubtob sa adlaw nga si Noe nagsulod sa arka, kag nagabot ang anaw kag naglaglag sa ila tanan. Subong man sang nahalabo sa mga adlaw ni Lot, nagkalaon sila, naglinom sila, nagpamakal sila, nagpamaligya sila, nagpananom sila, nagpatindog sila, apang sa adlaw nga nagwa si Lot sa Sodoma, nagulan sing kalayo kag asofre gikan sa langit, kag naglaglag sa ila tanan. Mangin-amo man ini sa adlaw nga ipahayag ang anak sang tawo. Sa pila ka higayunan, ginagamit ni Jesus ang ekspresyon
nga anak sang tawo kung nagatumod sa iya kaugalingon. Ang anak sang tawo amo si Jesus mismo. Ginasiling dire, mangin amo man ini sa adlaw nga ipahayag ang anak sang tawo. Mangin amo sini kung si Jesus magbalik sa duta. Mangin kasubong sadtong tion sa pag-anaw. Sa Henesis Kapitulo 6 nabasa naton kung paano nagapamulong si Noe sa mga tawo samtang siya nagahimo sang arka. Ginsilingan niya ang mga tawo nga magbulig sa iya sa paghimo sang arka. Ginsilingan niya sila nga may magaluntad nga anaw sa duta. Kaginsilingan niya sila nga magbulig sa iya sa paghimo sang arka agud makaluwas sa anaw kaupod niya. Siya naghimudo sa pagpamulong apang ang mga tawo nagapaminsar nga siya nagbuang. Sadto nga tion, wala nagaulan. Ang mga tawo wala makaibalo kung ano ang ginatawag nga anaw. Apang sa hinali, si Noe nagpamulong sa ila nga may magaluntad nga anaw ka magalaglag sa kalibutan. Gani ang mga tawo nagapaminsar nga wala na siya sa iya paminsaron, kag wala sila nagapamati sa iya ginsiling. Kagano ang ila ginahimo? Nagkalaon sila, nagilinom sila, nagpangasawa sila, ginpabanhan sila, tubtob sa adlaw nga si Noe nagsulod sa arka. Nagkalaon sila, nagilinom sila kag nagsalaot. Kasubong man sa gidlaglag ang syudad sang Sodoma. Apang sa tion ni Noe, nagabot sa gihapon ang anaw. Kasubong man ini sa mga tawo sa kalibutan subong. Ang mga tawo nagkalaon, nagilinom, nagsalaot, sa ila ang tanan nga pagpangalipay sa sining kalibutan. Nagapakahubog sila sa mga ideya sang pagkinasadya, gani kung silingan mo sila nga kinanglan nila nga maluwas, naisip nila nga nagbuang ka. Nagapamulong ka balabahin sa pagkinot? Ako kinanglan ko man nga magkinot sang isa akong $2. Ano ang butsilingon sang tanan nga ini bahin sa kaluwasan? Ang mga tawo, kasubong man sadtong tion sang pag-anaw. Sa subong ang mga tawo, wala singulot sa ila tagipusoon ang espirituhanon nga mga butang. Hindi nila gusto nga magpamati. Naibaluan mo balakon nga, initungod ang ila tagipusoon na punan sang iban nga mga butang. Kasubong man ini sa panahon ni Noe. Nga bala isa kasala ang pag-inom kag pagkaon? Sila ang mangawat, hindi bala? Apang ang problema, amo nga ang mga tagipusoon sa mga tawo ang natuon lang sa pagkaon, pag-inom, kag pagkinasadya. Bisan ang tawo hindi makahimo sang sala subong sang pagpangawat kag pagpatay, ang ila tagipusoon natuon lang sa pagkaon, pag-inom, pagsinaot, kaginalingaw nila ang ila kaugalingon, gani wala man sila nagatilaw nga pangitaon ang ila kaluwasan. Apang kung sila magpadayon sang subong sini, kung si Jesus magakariliwat, madulaan sila sing kahigayunan. Kung hindi mo pagpangitaon ang matuod nga kaluwasan pagkatapos sining sermon, kinahanglan mo nga magpangita, kag hindi ka maguntad tubtob makita mo ang sabat. Kinahanglan, una mo nga sulbaron ining problema, kag mahimo mo nga mapadayon ang imo kabuhi.